Sa number 2, nagdangat na sa 11 katapak ang ginusmod sang duta sa Sitio Bairan, Barangay General Luna sa Banwa, sang Tubuso. Inisunod kay Engineer Hospicio Carbajosa Jr., ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer, sandig sa ilang monitoring subong nga Martes. Huwebes sa nagligad nga semana, una namutikan ang pag-usmod sang duta nga sadto 9 feet pa lamang ang pagkausmod. Suno kay Carbajosa, nag-ulan kagabi sa Banwa nga base isa man sa rason nga nag-usmod pagid ang duta. Pero buwas mag-aabotan tiglawas ang Mines and Geosciences Bureau, Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag Provincial Environment Management Office. Suno kay Carbajosa, ginahulat nila ang pagpangusisa sa mga natungdan nga ahensya para mapatuod kung bala ang natungdan sinkhole gidman. Wala labot nga circular ang apektado nga area, limestone pagid ang yara sa palibot. Gani nagapati si Carbajosa nga sinkhole ini. Ginkordo na ang lugar para mapalayo man sa peligro ang mga nagalabay diri. Labi na ang mga kabataan nga nagaagi sa lugar sa ila pagpadulong sa ilang eskwelahan. Though delikado gid siya, ano lang, swerte lang kay wala to gid mayo pamalay kag wala to kayo mga residente sa didtong area kay halos tanan aware naman to sila. So ang area ginkordo na sir or still a portion, just a portion? Yes ma'am, gin-cordon to namon ang area, tapos ang mga estudyante gin-reroute na to namon nga didto lang sila sa piyak nga dalan mag-agi